Treñas nagapasalig nga wala sang increase sa buwis sa syudad sang Iloilo sa masunod pa nga 3 ka tuig. Padayon ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo apisar sa tion sang pandemya. Suno kay Mayor Jerry Treñas, wala nag-untat ang nagapanguna nga serbisyo nga ginahatag sa pumuluyo, ilabi na sa ikaayong lawas. Ginpahapos man ang mga transaksyon para sa mga negosyante kag investors nga maluyag magbukas ang negosyo sa Iloilo City. Tanan ini ang naubra apisar wala sang pagsaka sa ginabayran nga buwis ang mga pumuluyo. Pasalig pa sang alkalde, wala sang increase sa taxes sa masunod pa nga 3 ka tuig samtang nagarecover pa ang ekonomiya dala sang epekto sang COVID-19 pandemic. Exciting ang ginaobra sang syudad because even without increasing taxes for the past 3 years, and we promise not to increase taxes for the next 3 years, we are giving more services sa aton pumuluyo. No? Suno sa alkalde, padayon ang pagpangita sang lokal nga panguluhan sa mga pamaagi para mapahapos ang transaksyon, ilabi na sa mga negosyante. Naga-operate man ang mga proyekto nga makabenepisyo ang mga pumuluyo, kaangay sa mga health centers, kag madamo pa. Ang aton nga off-site payment centers, makadto ka na lang sa mall, dito ako na mabayad sa imong mga buwis. Ang aton dialysis center, ang aton health centers, makita nyo, tanan are all operational kag kung anong kinahanglan mo ara gitira. Sang damlag lang, ginhatagan sang pagkilala sang Bureau of Local Government Finance ang syudad sang Iloilo bangod sang maayo nga fiscal management sa tion sang pandemya. Pamatuod lang nga ginagamit sang husto ang pondo para sa mapuslanon nga mga proyekto. Carmela Mi Rodrigo para sa Level Up Patrol. Dugang nga public library pagkatukuran sa syudad sang Iloilo, Mayor Jerry Treñas nagapasalamat sa mga bulig kag donasyon. Bangod sang benepisyo nga nahatag sa mga estudyante sang Iloilo City Public Library nga makita sa Dr. Graciano Lopez Zaina Learning Resource Center and Museum, nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga magapatukod paggid sang kasubo nga proyekto sa iban pa nga distrito. Suno sa alkalde, subo nga mayara sang face-to-face class, importante nga mayara sang lugar para makatuon ang mga kabataan. Ini ang public library nga mayara sang matinlo kag komportable nga study area para sa mga estudyante nga luyag mag-research o kon magdugang sang ila ihibalo. Magluwas sa modular o koneksyon sa mga eskwelahan, makabulig man ang mga libro nga ila mabasa kung sila magbisita sa library. Isa ka manami nga programa sang syudad, amo ni ang mga library sa mga distrito, and kanami na kung may ara sa tanan nga distrito sa La Paz, sa Molo, sa Mandurriao, kag sa Arevalo. Gani nagapasalamat gid si Mayor Jerry Treñas sa mga donasyon gikan sa nagkalain-lain nga pamilya kag mga grupo nga nagahatag sang bulig para sa edukasyon sa mga kabataan. Duha pa ka public library ang mga bukas subong nga tuig kag ipangalan sa mga Ilonggo Justices. Ang Montenola family lang, pamilya ni Aurelio Montenola, nagdonar sila sa aton nga library, gabulig sila sa aton mga schools, and ato man kay na ang Ortigas Library, they will also be donating to more books for our libraries, especially kay nabalaan nila nga mapatindog tada Lopez ano ganin Ramon Abansenya nga library, kag diri sa La Paz Haranilla, Justice Haranilla Library. Edukasyon ang isa sa mga prioridad ni Mayor Jerry Treñas para makahatag sang kauswagan sa mga Ilonggo. Kabahin ini sang Wheels for Inclusive Development Program sang alkalde nga nagapasiguro sa mga programa kag inisyatibo nga makabenepisyo sa mga pumuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.